D3 Bio Ron. Lahat ng Pinoy, mag D3 Bio na. D3 Bio. May virgin coconut oil kag vitamin D3. D3 Bio. May 3-way protection kontra cancer. Kahatag proteksyon, batok sa mga infection tungod sa bakterya kag viruses. Kahatag man sang brain protection kag extra energy. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Bakal na sa mga butika. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million ORAC unit score sa talaksan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampiyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Ulang sa pagkaon sang utang kag prutas, hindi ka magkabalaka. Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500 bastante sang antioxidants pangontra sa makahalit nga free radicals. Likawan ang balatian. Mag DTX 500 ka. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahiligid sa kape. Apang talupangdan ko nga mapula-pula akong ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Tintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sa akong pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Ako di magpabilin nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi, masami ko gina-allergy. Iski magwala ko kag mahanginan, damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na dayo ng ako niya allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Edgar Santiago, isa ka tricycle driver. Sami ako ginasipon kag ginaubo. Pero sang pagtumar ko sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, sang magsulay pa ko sang ulan. Ulan ako ginadutlan sang balatian. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics. Kabulig sa pagtapna sang gagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika, Spore Biotics ka. Gasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan at hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami sang digestion at pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Magklinika, Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ito ang bagong tunog ng 88.7. Tumadagundong. Broadcasting live from the City of Love. City of Love to the world. Giving you the best music and the hottest news. Hottest news and public service. Worldwide. Netwide. 24 oras. 24 oras. Ang radyo kampiyon sa serbisyo. Kampiyon sa serbisyo. 88.7 K5 News FM. Tawanan, kulitan, more fun. Macho Kulit. Kampiyon. Laugh out loud. Laugh out loud. Ang saya-saya, no? More tawanan. Tawanan. More Kulitan. Kulitan. More fun. More fun. Kaupon si Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Kampiyon. Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puryagaba. Kampiyon. Ari na ang gusto sang masa. Ang ginbagong nga programa. More tawanan. Tawanan. More Kulitan. Kulitan. More fun. More fun. Tara na! Dahil ito'y trending na! Mapalapsag bata ulang patutikbalang matambok na lang. Ang saya-saya, no? Gin, pasadya para tanan nga! Nangogid ya? Ladies and gentlemen, we welcome Macho Kulit! Macho Kulit sa Laugh Out Loud! Laugh out loud! Todo na to! Musikahan, kulitan, lambingan. Laugh Out Loud! Laugh Out Loud! Ay, tsaka! Macho Kulit sa Laugh Out Loud! Laugh out loud! On 88.7 K5 News FM. Kampiyon. Kampiyon. You're looking into your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM. Alas 3:17 na. This time check is brought to us by D3 Bio, Mighty C, DTX 500, DTX Coffee Mix. May kape ka na, naka-detox ka pa. Mga K5, Dinagyang Festival is fast approaching. Wow. Sadya-sadya naman kita ni Mahalabira Iloilo naman kita. Amo nang nami permi. Balko magdinagyang ma-enjoy gidya si Macho Kulit. Kasi ano wala lang Tagalagaw bala? Ma-enjoy kita. Ati
Namigiman ko may mga events ng syudad, no? Di ba? Tiyempo to na nga mag-refresh. Amo nang pinaka namin. Grabe, ge. Today is January 13 rather. 13 na tayo. Ano ka da? Siglang ba, no? 6 sir, no? 6 bang? January 6. January 6 sila. Abi ko 13 na pagka 15 suldo. Das yun, diba? So, dyan yung mga K5 natin. Enjoy lang kita sa buong hapon sa aton nga programa. Dapat enjoy yun, tani. Sa mga K5 natin nga nagpamati na subong. Share. Ang aton nga live subong. Sa mga K5 natin da. Nga nagatutok subong sa aton. Good afternoon sa inyo tanan-tanan. Alright? And sa mga K5 na natin, nga nagatutok man. 88.7 K5 News FM Zara. O 95.7 K5 News FM San Jose Antique. 95.9 K5 News FM Kulase. Kag 95.3 K5 News FM Bugasong. Well, sa mga K5 na nato nga nagataga Antique, lagaw makamudri sa syudad sang Iloilo. Kay di Dinagyang Festival is fast approaching. Sa mga K5 na naton, di next week may mga bag-o nga rota naman. Ang aton nga rota sa mga jeep naton. Dapat ihibaloon yun na. Kaya basi makibot ka mo, mahambal ka mo. Ay, malakat-lakat naman ka. Naguba ang akon nga make-up. Kasi isa ka tuig, kaya isa lang na. Intindihanay na lang kita. At yung dinagyang nga do, pa-enjoy mo lang na, diba? Kung hindi kaya mag-enjoy sa dinagyang festival, why kita da? Namigid ako mag-enjoy ka. Well, Dinagyang Festival is fast approaching mga K5. Next week, makabati na kita sa mga patik-patik sa mga drums. Sadya naman yung mga K5 nato kaya nga was nga may nagapatik-patik nga mga drum. May gapatik-patik man nga mga makawat. Nagalibot-libot man. Sumaghalong ka mo. Alas 3:21 ng mga K5 sa liwatan di magkalipad mag-inom sa proteksyon sa aton nga lawas. Proteksyon sa aton kaugalingon. Hindi pagkalipati mag-inom sa GTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Mga K5 naton. Likawan naton ang aton nga mga sakit. Hindi lang nga maghambal ka mo nga okay lang. Inom kagad sang GTX 500 kag simpunan mo sang Mighty C. Mighty C, isa ka alkaline vitamin C, kampiyon para sa aton nga immune system. Alright, enjoy lang. D3 Bio kag K5. D3 Bio superfood supplement ni Dr. Ramil Oy. Hinimo gikan sa cold press extra virgin coconut oil nga may vitamin D3 mga K5. So, may antimicrobial properties ini, labi na batok sa mga virus, pareho sa mga dengue mga K5. So, inom sang D3 Bio adlaw-adlaw, DTX 500 kag Mighty C mga K5. Madaling sautong, good afternoon. Well, subang hapon, masugod kita sa aton nga matulot tamiyaw sang aton nga mga kilala sa radyo. Kampiyon! Good afternoon sa mga friends natin kay Ma'am Nadalyn Sautong nga nagatutok kay Edmil Palma Nunoy, mayong hapon. Shout out kay Matt Chocolita. Salamat, Ged. Kay Diony Tamiyaw akon mga utod, Danny, Dennis, Dinel, Dave Denmark kag Denver. Hakwest sa Pototan. Good afternoon sa inyo dara. Ano ba sa imong apelyido ni man? Hakwest. Good afternoon sa inyo tanan-tanan dara. Well, sa mga K5 natin, buksan ni Chocolate ang linya. Subong nga hapon. Mangita naman ako sang caller nga pwede naton istoryahon sa iya nga pagpangabuhi. Istorya nga matuod-tuod nga makahatag sang leksyon. Buksan ko ang linya mga K5. Hello na nanen fa.
0919-099-9066. Magtawag man sa aton nga isa ka cellphone number nga 0969-071-9481. Ayun. Hakwiyas. Hakwiyas? Ako na guro, no? Ito kabag-o lang ko kabati isang imo ng nga apelyido pa lang ka. Good afternoon sa inyo. Buksan ko ang linya. 0919-099-9066. Magtawag sa 0969-071-9481 mga ka-K5. Machokolit, pag-wait lang na kami diri sa Alagan na si Balo Mantique. Nagapamati sila sa si Sir Robin. Sir Robin Puyong, good afternoon. Ngayong hapon, sa inyo, tanan-tananda. Sino na may istorya kay Machokolit? Malangas-langas, tasubong. Ano bala ang nami himuon? At di Diragyang Festival January 25 to 26, no? Kasadya naman eh. Nami tulutambay-tambay ka nami maglantong nga kadamusan tao, damo galinakat tao. Tapos ang dalan nato nila mo damo naman sa mga kabit-kabit. Grabe. Tami ako kumigo ko si Isidro De La Cruz sa Barangay Lombo. Good afternoon sa inyo. Buksan kong linya, tawag na kamo day. Magtamyaw sa inyong mga kauturan. 0919-099-9066. Magtawag sa 0969-071-9481 ka-K5. Happy 3 Kings DJ Matt. Kag mga ka-K5 nato na. Mayong hapon. Mayong hapon, Sir Guapo. Thank you so much. Happy New Year. Barangay Lagdo, si Balo Mantique. Good afternoon sa inyo dira. Kaya Nanay Milagros na galit. Nanay Milagros, thank you so much sa imo nga pamahaw kay Machokolit. Grabe si Nanay Milagros. Blay madyo mo na bala. Nagkadto ko dito. Kaya hambal ni ka K5 lang nga, Kim. Machokolit, lagaw ka di bala. Nagpanaog man ako mga ka-K5 naton. Sa pagpanaog ko, nakibot ako, ginpreparahan gid ako ni Nanay. Ginpreparahan gid ako ni Nanay Milagros sang pamahaw. Pagkatapos, natingala gid ako. Pero salamat gid Nanay Thank you so much gid. Mayong hapon, sir. Ari naman kami nagpamati naman kami sa mga programa. Kagapatamyaw naman kami Wala gid problema, sir. Yan balada lang ang tagiya nga akon nga regalo sa Disyembre. Wala pa yan na bato, no? Lapit-lapit ng tada. Si Sir Gabriel good afternoon. Sa pinakagwapo nga hindi mabangbang si Sir Gabriel Jade Andrade Anoche. Good afternoon sa imo, sir. Kagang akon nga makaupo diri sa Iloilo Appliance Centrum. Good afternoon kay Ma'am Josie, kay Sir Nunoy, Sir Polpol, si Sir Matt. Good afternoon. Kag sa mga customer namon, yan nagpamati sa bong. Hello sa mga customer, bakal ka mo dira sa may Iloilo Appliance Centrum kay ilan nagamit indi gabok. Nami, indi yabokon. Mapatay lang ang kontra mo, buhi pa ang gamit mo. May caller kita sa line number 2, mayong hapon. Good afternoon, Sir Guapo. Ay, hello, mayong hapon sa imo, sino ni? Si Alma Francisco. Okay, mayong hapon sa imo, Alma. Afternoon, sir. Happy New Year, Happy 3 Kings. Happy New Year, Happy 3 Kings. Happy birthday sa sunod nga bulan. Watching from Bacolod City. Yes? Mama namin yaman sa birthday. Sige. May share ka blan na isakmo. Wala ka gina istorya kay Machokolit sa kabuhi mo. Wala man, sir. Why ka gina mo istorya? Ura Ano yung istoryahan ko? Ay, ikaw lang istoryahan ko. Teka, musta pa New Year mo? Ay ka manalagpan? Wala man. Wala ka din mapalupok, sir. Senior, bay. Why ka nagpalupok? Nga, why ka nagpalupok ka? Why na-enjoy lang sa mga apo, sir. Ay, nag-ano ka lang? Nag-enjoy sa mga apo. Nag-enjoy ka lang sa mga apo-apo mo. Yes. Babong get. Sige. Kamusta?
Ano, no? Yung mga New Year, kamusta? Ay, nami, gid. Sadya, gid mga New Year namon. Nasubuan ko gani subong. Abi mo nga nasubuan ko? Wow. Kaya ang tao, bala nagapakalain sa ako na stroke bala kagapon. Hello? Oo, doon nasubuan ko lang kontra sa ako na stroke. Ahay, doon nagtulo. Ikaw bang kontra, sir? Oo, ginakontra ko nila. Doon nasubuan. Cute ka o ginakontra ka, Nanda? Ano na? Cute ka o ginakontra ka, Nanda? Ang mga cute, yung mga kuring lang na yan. Cute nga itsura ko bala do. Bakag. Sir, nagdata ka pala sir sa live mo sir sa FB sir. Oh. Damo ko mga gwapo pod. Basta nalantaw pa ko permit sa live mo. Ate, sige, salamat gito. Amo ginaiya importante, lantaw-lantaw ka gito. Siyempre, avid sa FIFA. Salamat gid. Sige kay avid ka namon. Tamyaw Dali tamyaw. Okay, good afternoon din sa Happy Treating sa Barangay Lagdo, sa Tangan ng Tagparamati. Sa pamilya ko sa Balsomo, Antino, Panaligan, Agiri, Sumugat, Albet. Okay. Amo lang Thank na. you, sir. Thank you so much, Gid. Salamat, Gid. Thank you, bye-bye. Budlay magkakailain sa imo, sir. Tumbagid yaway pilas. Oo, nasubuan ako bala mga kakipay. Peter Inventor. Good afternoon sa imo. Grabe ka. Well, sa mga ka-K5 natin sa pagbalik ni Macho Kulita, maistorya ako sa inyo. Isa ka lalaki, dakop niya ang iya nga asawa nga naga-bum-bum-paw sa sulod sang ila balay. Wala sabi kabalo. Jerome Borja, good afternoon. Why sabi kabalong mapuli ang nga bana nga siman? Pamati ka mo ha kaysa sadya ni nga istorya. Nadakpan gisang bana niya nga naga-opening salbo sila sang iya nga kirido. Diri lang sa 88.7 K5 News FM. K5 News. pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yun lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluhog sa bago nga paglaon. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Copper Mini. Before ko na Mexico, almost a decade ago, sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko
dili ko na-achieve comfortable life dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasig sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Good life, magpila sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagayon sa laban. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masalangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapalan, o kung mas kilala bilang Manunay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung atay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninunga nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawa. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman handa magpalangga sa tisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-inom sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil na magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company
may tsansagid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natunan, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, pailuhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalakuan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay. Laugh out loud. Laugh out loud. Ang saya-saya, no? More tawanan. Tawanan. More kulitan. Kulitan. More fun. More fun. Kaupon si Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Kampiyon! K5 News FM Philippines, championing the lives of the Filipinos. Good afternoon! Well, sa mga ka-K5 nato yung nagatutok naman sa ating program, how are you? Kamusta? Bawa ka nami isang aton istorya sa buong mga ka-K5. Makakadlaw kagidyaya. Tuduan yung new radyo kay madrama naman kita. Party naman sa isa ka asawa nga hindi pa kontento sang iyang abana. Sima ng iyang abana. Pero
nangita pa sang iban nga lalaki. Ari naman ang aton nga bag-o nga istorya sa aton nga pakalam. Ready ng tanan? Sa aton nga pakalam, ready na ba lang tanan-tanan naton nga mga friends? Patuduhan nyo ang inyong nga radyo. Concentrate gid ka mo. O, comment ka mo, Debbie, kung ready na ka mo tanan-tanan, be. Sir Gabriel, ikaw ready ka na, Sir Gabriel? O, sa aton nga pakalam to the max. Nakabatsyang kabala, nga kun ka isa do ginaitik ka ginatuhil ang imo. Oh, yes. Balatsyagon kaguna-una. Hindi ka na kung ka isa makapugong sa tuman kakakalam. Tuman ka init sang imo ginabatsya. Gusto mo na ini nga ipautwas kag ipakalot ang gakatol kag makalam nga balatsyagon. Oh baby, pagwala nga kag dunganan ta ka. Dungan kita nga magpakalam. Diri sa Pakalam to the Max. Pakalam to the max. Ari naman isa ka letter nga nabato ni Macho Kulit. Babayi, hindi kontento sa iyabana. Pertiket. Sugudan ta na mga ka-K5 ang aton istorya sa K5 sa Apakalam. Macho Kulit, taguwa lang ang ngalan ko nga si Albert. I'm 35 years old kag isa ka seaman. May isa kami nga bata nga taguon ta lang sa ngalan nga si Tuto EJ. Si Tuto EJ Macho Kulit, siyempre bago pa lang kami pamata. Siyempre edad sa bata, kung Macho Kulit, 2 years old pa lang. Ginbilin ko sa nanay niya nga si Christine. So ang kontrata ko sa barko Macho Kulit 9 months, nagapuli ko. Pero sa sulod sang 8 katuig nga sakay ko, nakapatindog kami isang dako nga balay. Natural, ang akon nga nanay, ginuna ko anay, antis ako ng asawa. Ipatindogan ko si Christine Macho Kulit sang balay, agud nga maging happy family kami. Kadamo sa mga huring-huring sa akon permi nga nagaabot, pero gina-ignore ko lang. Siyempre, amo na balang tawag nga, kung wala mo nakita, hindi kagid magpate. Sang ara ako sa barko Macho Kulit, may abyan ako nga taguon talang sa ngalan nga si RR. Si RR Macho Kulit, tupad balay namon. Kag si RR ang nanugid una sa akon. Hambal ni RR. Pre, may isogid ko tani sa imo, pre. Ano to, pre? Kay siyang kagabi, kita ko yung asawa. Tapos, daw nagbiso-biso sa lalaki? Ang lalaki, pre, kilala mo? Dubag-o ko lang na nakita na, pre. Pagkatapos, bayo niya color blue. Tapos medyo chubby. Tapos, hindi man taas siya, putot. Oh, sige, pre. Sa sunod, bipicturan mo, ha? Oo, pre. Picturan ko. Pero, mga ayoko tani pa bolsa mo, pre, nga hindi mo lang pagambal nga ako gasugid siya mo. Ako Macho Kulit, siyempre, mayuhay kami.
ni RR. Wala ko man ginsugid. Sa sulod sang 2 ka bulan, matsukulit, damo na si RR ginapadala sa akon nga mga picture sang lalaki. Putot ang lalaki kag tambok. Pero hindi man gwapo. Ano man, pulian ko guro si Christine sa balay ay ibalaan niya nga November mapuli ko. Mga August pa lang guro. Mas maayo guro estudyahon ko mong kapitan nga may problema kami sa asawa ko para nga makapanaog ko. Mas maayo siguro ay. Ginistorya ko matsukulit ang akon kapitan kag nagpasugot man. Nag-flight ako matsukulit pa kadto sa Metro Manila. Naginabalan ko si Migo RR nga sugata ko pre. Ako matag pamasahe si mo sugata ko di sa Metro Manila. Para diri pa lang makaistorya na kita party sa akon asawa. Nagdali-dali man matsukulit. Check ko sa online kung pila ang pamasahe from Iloilo pakadto sa Metro Manila. Nakakita ako matsukulit sang 2,000 lang back and forth kag amuna ang ginkuha ko kag ginpamasahe ko kay RR. Lunes nga adlaw matsukulit pag-abot ko sa Metro Manila, ginsugat ako ni RR sa airport. Kag nagkadto kami dayon sa Paranaque, dito kami ani nagstay nga 2 sa isa ka hotel. Nagambala ko kay RR nga pre, gusto ko sugidan mo ko. Hindi ta ikaw pagpahamak, kabaluman ko nga may pamilya ka. Pero te, gusto mo ko buligan, buligan taman ikaw. Sa nag-istoryahan na kami ni RR matsukulit, natural, nag-one bat kami anay nga 2, agod nga mas manami ang amon istorya. Pre, natuod lang. Dugay ko na nakita na imong asawa na si Christine nga may upod ng lalaki. Pero ti, habi ko parinti niya. Pero nabatian ko sa barkada niya nga basi madakpan mo siya. O aribla may video ko di mo. Ginpakita ni RR matsukulit ang video. Kag didto ako nagpati ngang ako nasawa nga si Christine may kirido. Ginabalan pagid ako ni RR nga ginabilin niya ang bata ko kay mama. Kamagambal nga ma-duty siya kano. Pero natural na huya man si RR na mangkot kundi nagaubra nga ako nasawa. Sa tuod lang, wala siya ubra. Brainwash niya ang akon nga nanay nga hindi ka lang manugid sa kay Albert nga maubra ko nay para nga pagbalik niya may iba kalako sa mga kinanglanon sa balay kag hindi ako pabugat. Ginatagaan niya man si nanay ko sang kwarta matsukulit agud nga maghipos at ingalaman ako gani nga manawag ako. Nami gid niya pag-endorse ni nanay sa akon asawa nga si Christine. Abaw, matsukulit. Ginpauna ko si RR Puli sa Iloilo. Nagpabilin ko anay sa Metro Manila isa ka adlaw, agud magpaliwa-liwa ako. Sang didto na matsukulit, nakapuli na si RR sa syudad sa Iloilo, ginambalan ko siya anay. Ara da si Christine. Nagsabat si RR nga wala. Hambal ko sige. I-update mo ako kung ara akong asawa. Matsukulit flight ko na, 4:00 sa ngapon pabalik sa syudad sa Iloilo. Nagambal ako kay RR nga pre, ang bag ko pwede mo anay nga butang ko dira sa balay nyo. Di gamay malanging dala ko matsukulit, agad nga hindi ako mahibaluan. Nagambal si RR sa akon nga mas maayo pa pre, nga diri ka lang anay sa balay. Total, ang ako nasawa nagaubraman, kag ang 2 ko kabata, ara subong sa ilang lola sa Antique.
Ang bilin sa balay di ma-chocolate, amo nang akon nga utod nga babayi. Pero hindi magproblema, kay tigahipos malang sila na. Nagdali-dali ako ma-chocolate pakadto sa balay nila RR. Kag didto ko mismo nakita nga pagdulong sang lalaki sa akon asawa sa gate. Nakamotor pa. Nakibot ako ma-chocolate nga nag-signal light ang akon sa lakyan sa sulod sa balay. Kag amo to gali ang ginggamit nila nga duwa nga naglakat. Nagpawala lang ako ma-chocolate ginhulat ko magbalik around 2 a.m. sa aga. O alas 2 ang aga, nagbalik sila. Nagsulod na ma-chocolate ang salakyan, pero ang asawa ko ang nag-drive. Siya man ang nanaog sa gate. Kaya natural, kung tulukon mo para wala siya upod. Nagsulod na ma-chocolate ang salakyan ko. Kag nakita ko gid sa may babaw balay ni RR nga upod niya ang lalaki. Nagalibog ang ulo ko kung paano ako makasulod sa gate. Natural, wala ako yabe. Ang ginhimo namo ni RR ma-chocolate may hagdanan nga mataas. Kag amo to ang gingulo sa amon nga gate. Kag didto ako nagtaklas. Gusto tani ni RR maupod, pero ginpunggan ko. Agon nga hindi nila mabalaan nga si RR ang nagapanugid sa akon. Naginahinay ako li ma-chocolate sa kwarto, kag didto ko gid nakita yang akon asawa nagakupo-kupo sa lalaki nga tambok kag putot. Ay, dami ka dyan sa imo. Ang budlay lang basi madakpan kita sang bana mo. Ay, hindi siya kadakop kasi sa November pa to siya mapulit. Subong August pa lang. Maka-enjoy kita nga duwa. Abe, ubaha ba lang bayo mo? Ma-chocolate daw nagakudog ang akon nga unod sa pagkabati ko sa ilang conversations. Nagamat-amat ko sulod sa balay. Agpasalamat ko nga wala nila na lock ang pertahan. Ara sila sa kwarto, ma-chocolate sa sulod sang kwarto. Ang sofa ma-chocolate sa amon nga sala, ginharang ko sa alagyan. Pakadto sa amon nga kwarto, kaginpatay ang suga. Kaya hambal ko, kung mag-inano, kung madakpan ko sila, hindi siya kagwa. Ma-chocolate, samtang ara sila sa sulod sang kwarto. Kanami kajabala sa imo. No matudos-tudos mo ginang akon nga lungan. Oh, ako pa. Yang bana mo, hindi kabalo. Ay, hindi siya kabalo. Lawla. Ano ba kaya wala siya gainom sa extend a food supplement for men. Ma-chocolate, ginhulat ko lang anay nga magsampok kanay sila nga duwa before ko abrihan ang puwertahan. Ginpatay ko ang suga sa sala, ma-chocolate. Kag may dala ako nga flashlight nga tuman kasanag para makibot sila. Naglibot ko liwat, ma-chocolate sa kwarto kag nakita ako nga patay na ang suga sa sulod sang amon nga kwarto. Daw nagkuba-kuba ang akon nga dughan, kay kabalo na ako nga siguro may nagakatabo nga hindi makita sang mga tao, kundi mga taglugar lang. Ma-chocolate,
Sa nabatian ko nga may nagaugayong sa sulod sang kwarto. Ginabrihan ko kagin pasigang suga dala video. Nakibot ang akon asawa matsukulit. Nagpalamuti. Kagang lalaki, ginsuksok niyang iyang brief dayon. Kag nagdalagan. Pero hindi siya kagwa kay may mga bangko sa gwa sang sala. Ako matsukulit tanda man. Nagdala ako sang barakol kiti. Basi ko magbato ang kirido, may inuglampos man ako. Pero sige akong video. Grabe hibi sang akong asawa kag nagahambal nga pasensya gid. Hindi mo bi mapuno ang akon nga gusto. Ang sabat ko matsukulit natural. Nagaubra ako. May tiyempo para dira. Nga hindi kaya kahulat. Grabe gid. Mahaw na nung natural wala pa kayari ko sa radyo. Pamahawan mo ko. Ano ipakaon mo sa akon, Jerome? Matsukulit wala ko naging pamatian. Biska nagawawaw ang akon asawa. Ginpabayan ko na lang. Biskan ano pa ang ihambal niya sa akon. Nan! Sa may mga asawa, dablang asiman. Nagay ka mo tinunto. Ginapalangga na ka mo, manunto ka pa. Well, salamat kid mga ka-K5 buwas naman. The same time, prepare ka muna sa inyo pakalam ha. Kasi buwas may pakalam ka mo dati. Maulo istorya naman kita. Mga ka-K5 naton, matsukulit. Thank you so much sa tanan naton ng mga viewers. Magabulos na ang Rehas. Dali lang sa 88.7 K5 News FM. K5